Sa number 8, ginsugura na sang DSWD ang pag-release ng 2,000 pesos nga bulig pinansyal sa mga ginakabig nga poor kag near poor sa idalom sa programa nga Uplift. Gisiling ni DSWD Director Arwin Razo nga kabahin sa mga pilot areas ang Uplift 2 kon ang Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport sa Negros Occidental ang Sagay. Halisay kag Hinigaran, pilot areas ang Dumaguete City kag Valle Hermoso sa Negros Oriental. Patag ni Razo, basihan sa pagpili sa beneficiaries ang duta gikan o kunang datos gikan sa community-based monitoring system sa Philippine Statistics Authority. May 160,000 ka mga benepisyaryo sa bilog nga Negros Island Region. Mga 90,000 diri ang gikan sa Negros Occidental. Sila ang magabaton sang tig 2,000 pesos sa sulod sang 6 ka bulan. Suma total, 1.9 billion pesos ang i-release nga pondo. Sa una lamang nga bulan nga mangin manual ang payout. Ang masunod nga mga payout ipaagi sa e-wallet o kung sa existing nga land bank account nila. Miyara man sang Uplift 1, ini sila mga existing beneficiaries nga daan na sang DSWD kaangay sang yadtong sa idalom sang 4Ps kag walang gutom program. Sila makabato naman sang 2,000 pesos pero one time lang. Tuloy-tuloy lang, we are expecting to have the massive rollout starting next week. In total, sir, people to be covered. Initial list is about 160,000 families. Occidental na all over the region. All over the region. And then more than 90,000 coming from Occidental. So that started July up to December, sir? Yes, ma'am. So that's the uplift.